Mayong agagid sa aton mga viewers subong adlaw. Welcome sa aton nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live. Ginakayri kita sa nakalanlain nga mga platform diri sa iChannel, sa Ilonggo News Live, sa Facebook account ni Toto Rex, browse lang da Rex Filter Blio arada ang aton nga interview. Kagabi paminsar ko singko ba brownout ang lapas kay may mga plugging ang more nga may brownout. Salamat kita nga why man kita nag brownout no. No sa aton mga viewers sa bungad adlaw. Sa ligad pa ni nga mga sinimana nga gusto naton mga guest nga ining mga persona. Pero medyo sa ako sila no. Kag nagapasalamat kita nga may tiyempo subong nga maging bisita naton sila diri sa Ilonggo News Live. Unahon naton ang pagkuha sa papanamyaw. Tinanda naton ni nga ladies first no. Kag nakaistorya kami daw malawig-lawig ni Major Acanto Sangrines ang head sang ICPO kasi manwa ko guli dyan. No? Good morning dira sa mga taga Haniway, no? Bugal sang Haniway. Ang hipe sang Iloilo City proper police station mag ICPO gani ma'am dumduman ko dayon ang amay ko. The late Colonel Achilles Plagata. Pagpatay ni isang father. Pagpatay sa father ko gamay lang. Ang hibe ko pero pagpatay ni Colonel Plagata, ang ibi ko namo ni Dr. Plagata sa Mission Hospital, Puerte. Mayong agagid, Major Sangrines, ma'am. Good morning, ang imo pagpanamyaw sa aton mga viewers diri sa Ilonggo News Live. Sa aton mga viewers worldwide. Mayong aga. Sir Art, mayong aga. Mayong aga, no? Sakon kasi manwada sa Haniway, Batyangan. Kag of course sa laptan ni aton pamilya dira sa bahin sang 3rd district. And of course mayong aga man diri sa akon tuo kay baw mapisan man ni way man gapaway. Of course Sir Jack Kunlo kag of course yari kita diri subong in behalf sa bilog nga pamunuan sang Iloilo City Police Office. Sa pagpamuno sang aton way man kapahuway Sir Art nga City Director Colonel Leo Teham Batiles. So, sa liwat, mayong aga and blessed Saturday sa tanan-tanan. Laingin man ko yung Ilonggo. Kahit si Colonel Batiles, Ilonggo ni siya, di ba? Kung yung Ilonggo, matanaw nila. Kung baga sa ang palibot, environment, ma-feel mo kag mabalaan mo kung ano ang imo dapat imoon. Good morning, Sir Jack. Pasensya na kung makulit kita. Ako, permin ga chatsay mo kay hindi lang ako ni gusto ini sa pumuluyo nga mabatian ang head sang PSTMO sa bahin sang siyudad sang Iloilo. Good morning, sir. Thank you, Gid. Nung Art, may agagid, no? Kag may agagid, no? Kay Doc Gold, may agagid, no? Subong man kay Ma'am Sheila May, no? Ako man ni partner, no? Isa man ni sa Masako, kag aktibo, Gid, no? Nga katapo sa aton kapulisan, si Major Sangrines. Ma'am, salamat, Gid, no? Sa mga ginatag nimo no nga serbisyo sa aton sa PP1 sa aton syudad. The same time nga agagid sa aton man nga City Director no kaya Colonel Batiles no. Colonel may agagid no salamat man sa suporta nga ginatag ninyo no hindi lang sa akon opisina no kundi sa bilog nga syudad sa aton Iloilo. And of course, may agagid no sa aton amay sang syudad no nung Art no kay Mayor Jared Ranias. Mayor salamat gid no sa mga ginhatag nimo nga programa sa aton syudad kag wala man ni nagapauway no nung Art bisan weekend aga pa na bisan sa late na sa gabi sa kagahon nga text pa ina no kung may mga kinanlanon nga mga obrahon naton no nga respondihan naton o kung kinanlan nga obrahon naton para nga matigayon ang mga aktibidad kag mga programa sa aton nga syudad no. Mayor may agagid and of course sa aton pumuluyo sa syudad kag upod man sa aton probinsya sa televiewers ang aton nga Ilonggo News Live nung Art no worldwide may agagid. Madamo ging samat Sir Jack. Nanotice nyo ng kapula nga akong mga upod. Ako nang tani kina masuksok ko tani pula kay naglain timpo. Kaning coincidence na pula. Hindi na mo na uniform no. Anyway, para mag-jive ang istoryana naton diri sa kay Major Sangrines, kay Ma'am Sheila, kay Sir Jack. Unahon naton anay ang
latest update sang transport plan sang route plan sa bayan ng siyudad sa Iloilo kay ti magsiling ka nga transport plan ang main carrier gid sini amo si Sir Jack Tonlo kag of course with the support sang PNP pinagi sa kay Ma'am Sheila diri sa Iloilo City proper Police Office. Sir Jack. Yes, thank you gid no nung Art. Actually ang aton nga local public route transport plan natapos na namon ang modification no after almost 2 months nga adlaw-adlaw even weekend nga consultation sa lain-lain nga mga sektor diri sa aton syudad upod sa aton nga kapulisan natigayon gid nung Art namon nga mahitso na ini of course upod sa aton nga province no so ginharmonize ini sa aton province ang aton 24 ka mga ruta diri sa syudad 23 gid diri ang gintandog sa aton nga modification no so butsilingon out of 24 may 23 kita ka mga ruta nga na-experience ninyo sang June 12 pag-implement naton kag ang 23 dire ginliwat naton ini base no sa mga issues sa mga suggestions sang lain-lain nga sektor nga nakonsulta naton sa sulod sang duha ka bulan. So ang iya ini nga outcome ginpresentar naton ini sa aton Transport Summit nga ginpatigayon ni Councilor Cedric Cabaluna ang chairman sang aton Committee on Transportation sa aton City Council kag didto naton ginpresentar. But after nga ginpresent naton didto wala to siya matapos no kay pag-present naton may mga gamay pa to nga nakita nga may gin-suggest man sa aton ang aton nga maging pang-invite nga mga lain-lain nga sektor kag didto pagid a week after plastar kag fortunately may ara aktibidad ang syudad sa aton low carbon transport kung sa diin ang aton nga DOTR naging dinapit naton nga bisita kag dito man namon liwat man gin plastar upod sa province with regard sa aton nga modification prior sa paghatag naton sa ila sang aton final modification kag ang iya sang aton province nga LPTRP no so didto naton nakita ang mga gaps ang mga lapses kaging connect naton ina sa LPTRP man sang province para nga maging mas mahapos, mas matawhay ini sa aton nga riding public. So ang aton subong nga LPTRP ipasa na naton ina next week sa DOTR. Actually after diri no tapuson pa namon ang gina-compile na lang namon no ang aton nga modified LPTRP then anytime next week i-forward na ni naton sa DOTR for their approval na no so gamay nga background ano ang process sang approval no so i-forward ina sa DOTR scrutinize nila ina tanahon nila na ang aton nga modification kag ang aton justification kung balay insakto kag pasok sa ila guidelines and based sa initial naton nga istorya sa DOTR and based man sa experience ang Iloilo City Technical Working Group nagapati kami nga pasok ang aton nga modified nga LPTRP nga ipasa naton sa ila then after ina pag-review pag na-approve ina no pagwaan ni na board resolution pirmahan sa ila chairman then ibalik sa aton no pa-receive sa aton kay Mayor Geretanias so after nga ma-receive ni Mayor Geretanias i-forward ina balik sa aton City Council para sa amendment sang aton una nga LPTRP for adoption sang aton nga modified LPTRP. Madamo kay salamat. Damo pa tayo inupamangkot sa kay Sir Jack Onlo no. Pero ti anong rule yo diri sa PNP labi na gid sa ICPO Ma'am Sheila kay ti magsiling kay ICPO di daw dako gid ang imo rule yo sini. Anong role yo nga matigayon mahimuon diri sa ICPO sa imo opisina Major Sheila? Well, basically, ti ang mandato sang kapulisan niya, no? Especially, Sir Art, diri sa Iloilo City Police Office, pag-maintinar gidya sa peace and order. So, kay kumo bag-o ni nga programa, may mga bag-o kita nga mga ruta, ang purpose ta diri is basically very practical, safety gid sang aton nga mga pasahero, safety sang aton nga mga drivers, safety sang aton nga mga pumuluyo. So, kumbaga balati full support sini diri ang pamunuan sang ICPO sa pagpamuna sang aton City Director Colonel Batiles kag sa tanan nga mga station commanders diri sa aton abi from stations 1 to 6
So ginamonitor tagi din tanan-tanan kag sa tanan nga mga pagtililipon or pagsinapol sang PSTMO nga ginapatigayon, ara gid kita on board. Kay kinanglan ta mabalaan para masiguro ta nga along the way way taman ginapangayo wala sing any untoward incidents nga maangot naton sa implementasyon sang aton LTPRP. And of course, para ni kapati ang ICPO para ni sa kamayuhan, no? Kamayuhan sang bilog nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo sa mga Ilonggos, hindi lang diri sa bahin sang syudad sang Iloilo kundi sa kaiping nga mga probinsya sa Iloilo province. So isa kita diri basta sa kamayuhan, no, welfare sa general public and sa mga riding public. So amo na ang aton ginapangayo sini diri matawhay lang kag kun may mga concerns kita magaserbi nga magapatunga kita nga we will address one by one, mabulig kita facilitate nga maistoryahan, mapungkuan kag mapalabot sa talatapan sang aton syudad kay tinakita nato na overall nga matinutuyo sini is para gid sa kayuhan naton tanan-tanan. Mayugid Sir Jack, nabalaan naton nga ang imo nga opisina magluwas sabi sa LTPRP ni ang imo opisina daw may nagpatigayon ini sang ligad sang daw sort of traffic academy, no, kag hindi ni makuan, hindi ni maditat sang rodyo man sang PNP gaangot kini permi ang PNP kay once ano madakop nila ti ang PNP ara gid kay ti basi may resistance o kung wala man. Aso mo ganito may nag-viral ini nga parte sa Dakpanay Tobla nga asob na sinila ara sa LTO ang lisensya ara pa kuno sa may imo opisina. Ano ang latest ni kag ano ang ginatanaw nimo sining maayo nga resulta sining traffic academy kag ano ang ma-augment sining isang PNP karon sa kay Ma'am Sheila? Yes, actually ang Traffic Academy naton partner naton dirang PNP, no? During sa signing sang aton nga MOA ni Mayor Jeretanias, partner agency naton ng PNP sa patigayon, no, sa professionalize ang aton nga traffic aid sa syudad. So kumbaga daw amo ni siya ang overhaul sang aton tagsa ka mga traffic aid diri sa syudad, no. So butsilingon ang tanan naton nga mga traffic aid sa syudad ma-undergo sa Traffic Academy bag-o man o kundaan o kung existing naton nga mga traffic aid diri sa syudad. So tanan ni na sila paagyon gid sa Traffic Academy nga kinahanglan pasaron nila, no, kag kinahanglan nga pagwa nila sa Traffic Academy maging isa na sila ka mas maayo, no, nga enforcer sang aton nga mga road regulations kag pag-implement sang aton traffic management sa aton syudad, no. So ang hindi ka pasar diri Sir Art o nung Art, hindi nato na sila basta-basta mabalik sa dalan, no. May mga tsansa nga ihatag sila but eventually kung hindi ikaw kapasar butsilingon hindi ikaw effective sa aton dalanon. So isa na sa aton nga partner ang aton PNP, no. Isa na magahalin na sa ila ang pag-lecture sa aton nga mga enforcer sa aton dalanon and amo na ning panugod sa pag-professionalize ang aton nga mga traffic aid sa aton syudad para nga mapasiguro naton nga mas makahatag kita sang maayo nga serbisyo because adlaw-adlaw ang aton opisina kapareho sang aton kapulisan halos 24/7 ara kitaya, no. So kitaya ang makita sang tawo, kitaya ang makita sang pumuluyo nga trabaho, no, 24/7 para sa aton syudad because ang aton niya daily operation sa syudad hindi pwedeng wala sang taga-syudad nga atubang or naga-manage sila binagid ang trapiko sa aton nga syudad. And of course, during the course ng pag-perform sa aton duty, may mga along the way may ara ginaiyang may mga lapses, no, may mga gaps ang mga personnel naton because hindi man gid perpekto ang aton tanan nga personnel, ang aton personnel kag ang aton nga opisina. But kung may mga amuna nga mga incident, gina-review na naton, no. While nga gina-review na naton, gina-reprimand naton kag kung kinahanglan i-penalize, gina-penalize man naton ang aton nga mga personnel. Now with regards to sa incident sa may diversion, nabalik na to, no, ang driver's license nung Art, no. Nabalik na to, nakaistorya na kami and satisfied naman ang
aton nga driver kag ang father niya with regard sa ginubra naton nga intervention no sa both parties ang involved dito no. So naistoryahan namon kag na ang both parties satisfied man no. Well of course muna ganihambal ko kay na in the course sa pag-perform sang imo duty nga at ang hando mo ma-implement mo ang mga road regulations, may ara gina no, may ara gina time nga makakomitman sang makakomitman sang mistake ang aton nga mga personnel because especially nga gabi asa kagahon nila nga duty no. So asa nila kagahon damo actually sila sang dakop damo sang violator. So normally nga gakatabo ang aksidente kung gabi because sa mga violators nga mga nagakatabo man no during night time. So halos sa gabi-gabi hindi kita na masiro no upod na actually naton PNP joint operations na sa nga aton PNP no which kita ang kagang PNP amuni upod gidya permi. So unfortunately may mga event may mga gakatabo no nga hindi naton malikawan but at the end of the day ang importante is na dira nga matubang naton ng both parties kag mahatagan naton sang nagakaigo nga mga reply kag sang action para nga masatisfy ang both parties sa mga insidente nga amo sini nga hindi naton kung isa malikawan gid. Mayugin kay ti nag-viral ni sa social media, mayo na kay ginamba sabati ni Mr. Jack Conlo nga okay na to. Ban mo sa una sir, way back sang chimpo ni the late Dr. Plagata Tongtong. Siya ni chairman sa Committee on Transportation. Ginplano yun nga i-institutionalize ang traffic aid. Kaya tanawabla ang traffic aid naton. Sa to, sa kita mo mga traffic aid naton do mga pigaw ang sa isura pa lang nila do pigaw. Lain na sa Manila magkita ka daw sa mga traffic enforcer ya bagsik kag diri sa aton no. Posible man dito provide to yung mapatigayon no. Tiba mo sa imo da nga pagpamuno bilang head ka sang PSTMO nga i-professionalize ang mga traffic aid. Napakita nato ning ang mga stakeholders naton mahadlok man sila. Isa may respeto ang mga kuan Kagapin pa luwas sinada Sir Jack. Ang comment diri nga may nagapangkutong da nga tisa maniguro sa isa sang marason nga gintukod ining academy. Sir? Yes, insakto na damo challenges, gid no, damo challenges with regards sa implementation sa aton traffic rules and regulations and also sa aton nga mga personnel. Although damo nakita na pang suspend, actually part sa aton traffic academy ang amo na ang balko ina pag-overhaul gid no sa aton traffic enforcer. Siguro mga 80% sang aton traffic enforcer nung art 80% dugay na gidla kayo no more than 10 years na. So pag abot naton dira ang ibanda 20 years, 25 years, may ara kani 29 years na sa serbisyo but wala gid sang proper nga pag undergo sang training, pag monitor sa ila para sa pag-perform sang ila tagsa ka mga duties and responsibilities. Now with the Traffic Academy, hindi lang siya basta-basta Traffic Academy nga pag-graduate mo dira nung art, okay ka na. No, parehas na sa PNP, may ara kita gyapon da natawag nga red team nga maga-monitor ini sa ila kung bala ga-perform sila sang insakto sang ila duties kay kung may sala makita sa ila ibalik na sila liwat sa academy. And ang nami diri sa aton subong sa PSMO naton nung art because we are guided also by the principles sang PNP no. It is because nga ang aton heads ang aton nga operations dira subong no amo na si retired Colonel Major Victor Legaspi and of course with the additional no sang aton nga Iloilo City Executive Assistant for Community Welfare si Colonel Garbanzos no. Si Colonel Garbanzos ara naman sa aton kag kami no nagabuligay upod sa amon sa dira sa PSMO nga ma-overhaul namon no kay ang marching order ni Mayor Gerald Tanya sa amon nga i-professionalize gid ang aton nga traffic aid. So nagasugod na ini because supposed to be dapat before pandemic pa ini. Unfortunately nag-pandemic kita no, damo kita programs. Ang aton command center, ang aton nga mga iban nga mga resources na halt lang inaasa during pandemic pero nagamat-amat na sulod no. So butsin yung iba naton nga mga equipment, mga radio equipment naton, ang mga communication equipments naton, ang aton command center, mga CCTVs
police naton subong ga amat-amat na sulod no phase 1. So hopefully before sang year end matapos na ang aton command center sa pagplastar, and ang target naton ang aton nga traffic academy by October masugod na ina no. Ang nami diri nung art kay abi mo ko ano ang partner ginaton dira nga university, ang UP. No, ang UP ang maga-guide sa aton, partner agencies naton sa Traffic Academy, ang UP, ang PNP, ang NEDA, LTO, LTFRB, no, ang HPG sa PNP, kag ang aton DPWH, no. So ini mabuligay para nga madayon kag matuman ang handom ni Mayor Gerald Tanyas nga ma-professionalize na naton ang naton tanan nga mga traffic enforcer diri sa syudad. Kay insakto na inyo observation makita naton kay daw traditional gihapon bala nung art, no. So traditional, so may mga iban dira nga mga personnel naton nga because nga kadugayon na sa ila abi nila ang ginaobra nila insakto na ina, no. But kadamaan sa mga makita naton may mga aragid sang kinahanglan nga i-improve. That is why nga with the additional sang aton nga PNP mga retired personnel, and may mga ara man da actually gani sa aton nga mga active man, no, nga mga personnel sa PNP naka-assign sa aton amuning mabulig kag magahatag kag maga-improve sang aton nga enforcer diri sa aton syudad. Tingala ka mo, no? Bago lang ko dumdum gali. Nga ining duwa gali, mga spokesman gini sila. Si Jack Conlo, spokesman sang COVID kaga party sa kwan. The spokesman man isang PNP. That's why nga, isa mo lang kapamangkot. Kadaan mo nasa kao nga makuha nga mga informasyon. Kay Major Sheila. Ma'am, ining traffic naton sa syudad before kita makato sa mga iban sa nga mga pamangkot. Ining sa traffic, di ba may ano yung term to ni Director Didoy, may ara ng mga pulis nga deputized, no? May ara ka mga pulis nga deputized da. Kay ti budlay man nga mandakop ka, kung hindi ka ma-deputize, hindi ka man maka-issue sang ticket or either ano man da nga violation sa ila. Major Sheila, ma'am. Yes naman na siya, Sir Art, no? May mga personnel kita nga deputized sang LTO. And isa ina man sang ginapasalamatan ta kay Sir, ano no? Kay Director. Director. Kay isang nagligad lang, no, ang ICPO through sang representation sang aton City Director ni Colonel Batiles. Nagpatigayon actually sang MOA na, no, regarding sang binuligay man sang kapulisan kag katapo sang Land Transportation Office. Ang priority sang aton nga gin-train nga mga kapulisan kag amutong tulinan bala sang mga tickets to kag deputized sang LTO. Ang aton nga mga personnel nga na-assign sa Traffic Investigation and Enforcement Unit nga sa karon, Sir Art, ginapangunahan ni Lieutenant Colonel Marlon Valencia. So sila to ya kay kita mo naman ang motor na naton nga mga nagaresponde sa tanan nga mga vehicular accidents naton. Majority sina sa ila deputized na. No, may mga citation tickets na halin sa LTO kay tama ina hindi tanan nga mga kapulisan naton pwede ka panakop pareho sang otoridad nga yara sa inherent sa aton nga mga personnel sang LTO. So sa aton niya sa nasiling naton may mga pila kita na sa ka mga personnel nga may mga deputized nga tikon may mga tuman gid ka sa lawayon, pwede sila maka-issue sang citation ticket sang LTO. Pero may training ina. May trained na sila kag pila identified ini sa kada distrito may ara kita da deputized nga personnel. So hindi kidya kapalagyo yang aton nga mga salawayon nga mga motorista. Aside sang aton mga enforcers sa talatapan ni Sir Jack Cunlo sa PSTMO naton nga ti round the clock, no, may ara sila 3 team dira, composite team nga sa diin upod man ang kapulisan nga nagabantay man para nga ti madisiplina ang aton nga mga motorista. Sabay naman sang LTO may ara man kita partnership with them kag amo na sila nga pila ka personnel naton recipient nga ti nakaambit kita sang training kag may mga na-deputized kita. So kung akon maka-engage ang pulis naton, patrollers naton, mga naka-assign naton nga kapulisan sa dalanon sa mga salawayon nga motorista. So hindi man gyapon sila palagyo kay
Ti yara man ga duty ang aton mga deputized nga personnel kon ang una sa ila nga nag-engage sa hindi deputized tawgon man lang na kati may mga radyo na kita Sir Art no so kagdason ang nami subong kay ang syudad di ba Sir Jack halos na install na ang mga high-end naton nga mga CCTV cameras. So amuni nga aton kuano panumdom sa mga pumuluyo naton diri sa syudad nga way gihapon kamo no usually ang kuan bala ng malagyo Lagyo. no palagyuhan ang aton nga mga traffic enforcers palagyuhan ang aton kapulisan subong we are giving stern warning nga way gid kamo palagyuhan kay ti halos may mga mata na kita diri sa nagkalain-lain nga mga kuano areas diri sulok dalan especially mga dalanon naton. So eventually malabot ma-identify gid kamo sa gihapon no. So ang pinakamaayo gid sa gihapon is maging disiplinado kita tanan-tanan kag magsunod kita sa mga pagsulundan. Sir Jack, ang siyudad sa Iloilo subong do kinakabig na to ni nga livable na nga city. Bangod mayo ang dalan. Ginakayo ang dalan nga ni mayo, ang traffic mayo. Course to the efforts ng aton nga mayor, no? Sir Jack, ang imo nga pagtan-aw mga peerless forecast mo ba mga 5 years from now ano makita mo sa siyudad sa Iloilo? 3 years forecast, no? Before ma-end ang second term ni Mayor Jerry Tanyas. Damo-damo usang matabo for the next 3 years, sa aton syudad, no? First, of course, nasugdanan ni Mayor Jerry Tanyas, very visible gid makita naton ang dako-dako nga improvement sa mga markets naton sa aton syudad. Amo gid ang una nung Art makita naton. Which nga halin pa na sa una gamay pa ko do amo na blandom naton sano pa ni nga magmayong mga markets naman di bala. Do sano pa ni na kwan which is nga ongoing subong. No do kadugay na blan naton nga handom. Ikaduha, and every highly urbanized city ano ang kulang? Magambal kita highly urbanized city abi mahambal kita buildings, mamaya commercial establishments, doon muna lang ng way of life naton. But because lain ang pananawan ni Mayor Jerry Tanyas, aside sa mga heritage site naton diri sa aton syudad nga gina-preserve, ang mga plaza naton. Yes. Ang tanan naton nga plaza ginbuhi, ginbalik, gin-improve ina ni Mayor Jerry Tanyas. Why? Because ang open parks and open space is dapat ara gyapon nag-exist bisan ano ka highly urbanized city ikaw. No, kay nga amo ni siya ang lugar nga kagtuan naton nga makapahangin-hangin kita, makalagaw ang pamilya naton libre, makakita sang nature nga kung sa diin maanad ka lang permi sa building bala nung Art no do ka kasauaman. Pero ang tanan naton kung makita may impact ini sa tao especially sa environmental kag sa health sang tao ang mga plazas naton. May lanit tree park kita, no? That is 3 hectares. May ara kita nga ongoing na ina, no? Pagasugdan man ang aton nga virgin forest diri sa may Boulevard, sa may Tansa. Nga which ang una way takabalo may ara galida portion sang duta nga daw beach nga wala la pabayaan lang sa tabok lang sang fishing port naton. So makita na nila ang Sunset Boulevard naton, ang aton linear park nga esplanade dugangan pa inis ang aton Sunset Boulevard. So kung tanawon mo ang pananawan ni Mayor Jerry Tanyas is ginabalance niya ang tanan. It's not only about buildings, commercial establishment, high-rise buildings, technology, but environment, no? So diri ko nakita ang true leadership because kabudlay magbalance ang environment sa isa ka highly urbanized city. Correct kay Di ba nung Art? kay dumduman ko na sa una ang komentaryo ko sa una sa ko basta damo basura na buta balon ka improve ang syudad. Do mo blan na naton pro I mean sa lagali ng perception no. Ang isa pa na diri nung Art, gadamo lang galing balantayan sang PNP naton kay kadamo ang areas. Which is idugang ko Sir Jack kay way labot nga damo balantayan sang pulis sa tutuod lang ginahapo kami subong damo bisita. Nagakadto diri sa syudad naton subong no kadamo na sang nagbukas na ni kag open nakita bala no sa mga bisita kadamo subong mga kahiwatan kadamo kita bisita nga nagkaladto diri kadamo nagpululi nga mga halos every week halos damo gid balantayan ang pulis subong so kag kanami isang feedback kay ang tanan nga ini nga ginpatpat sa aton ni Sir Jack Kunlo Dahil naman bastante ang pulis. Ati hambalunta na gid man na hindi pwede pagpabayaan
sang Oh, okay. kapulisan. Okay. As of this time, we're still on top of the situation, under control. Under control. Pero kapag sige-sige na ning influx ang mga bisita takag mga tao diri sa lokal pa lang nga dahan, nga mga tourist diri kada mo damo mo. So kung tanawon mo Sir Art, kanami gid ba tiyagon nga mangin isa ka Ilonggo, kagapin pa taga syudad ka or taga probinsya sang Iloilo. Gani man kisa makita ko bla Sir Jack ang mga post nga may mga nahulik nga isda sa sa Kwandad lagko. So sa una siniway gid mo experiencehan subong experience. Idugang ko lang Art Chambal ni Ma'am Shelame, no. Tatsak to na still they are still on top of the situation. But in our future plan, no, together with Colonel Batiles, may mga pending request na ning PNP naton for additional person. That is why si Mayor Gerald Tranyas ga-investment sa infrastructure sa aton nga PNP, no. May ara kita nga mga ginapga actually ga pangita kani si Mayor Gerald Tranyas ang duta, no, nga patinugan sa aton nga mga additional nga mga police stations and substations diri sa aton syudad because nga nag-increase ang activity sa aton syudad. Gani. Nag-increase ang population. Kag to mag-agree ako sambal ni Ma'am Shelame nga hindi lamang outside tourist kundi local tourist nato nagadamo. Why nga nagadamo? Because damo na diri amo nang pinaka essence sa ginaobra ni Mayor Gerald Tranyas kay ang local tourist. Kita bala mismo nga taga diri may kagtuan kita, no? I-patronize nato na may kagtuan kita. So imagine ang tanan naton nga plazas matapos. So every district may kagtuan ka nga plaza. May Sunset Boulevard ka. May Virgin Forest ka, Beach Forest ka dira sa may Tansa once matapos. May Lanit Tree Park kita, no? May Butterfly Garden kita. May Koipan kita diri sa may Plaza La Paz, no? Aside sa makita naton nga mga high-rise buildings, mga commercial establishments nga may mga activities kung gabi, pero ang family nga mga tourist spot ginabuhi ina ni Mayor Gerald Tranyas because actually ang center of leadership ni Mayor Gerald Tranyas ang pamilya niya eh. So makita ko na makita ko kano ka close ka ang pamilya ni Mayor Gerald Tranyas. So that is why nagka-create siya sa mga tourist spots hindi lang para sa may kwarta ka. No, libre ini ha. Imagine libre ini, no, para ini sa tagsa ka panimalay nga ang ma-afford lang naton hindi kaparehas man sang iban, no. So kaparehas pala sa aton na nung Art, no, hindi kita ka-afford sang tamagid ka mga mahal nga makadto pata sa iban nga lugar. Pero bisan pampliti lang, pangpamahaw lang, may kagtuan kita nga libre. Iba ginakat lang kanila. Yes, insakto ina. So makita mo. Nagbalik sa lakat. Agree ko sina ang foot traffic naton nagtaas, ang aton nga bike nagtaas, ang data nga ginkandak naton sa aton survey a month ago. So diri mo makita, it's not about nga highly urbanized city ka, wala ka na parks and open space, wala ka na sang river nga makita nga manami nga matinlo, wala ka na sang linear park. Kayo usually magambal ka highly urbanized city amo na dayon buildings lang, no, commercial establishment. But because of the balance of leadership and ang balance ng ekonomiya sa aton syudad, hindi pwede nga i-deprive naton ang tagsa ka mga pumuluyo sang environment friendly nga mga lugar. Kapin pa subong Sir Jack kag Ma'am Sheila daw nag-die down na ang COVID. Damo na subong nagalibot kag nagalagaw, no? Why na nagwa problema ang mga kauturan, mga stakeholders naton nga magkadto sa mga lugar nga din nila gusto. Pero sa scale being nga 1 to 10, the 10 is the highest. 10 is the highest. As far as peace and order situation is concerned sa city of Iloilo, pila ang aton nga pagtanaw sinadla? Well, actually, wala gid ko subong sing balasihan or measure. But on the personal note siguro, Sir Art, daw kalaway man nga ihimuon ko gid nga 10, no? But if I may say, diri kita sa 9 plus kita. Because sa tanawon ta ang syudad ta isa sa mga pinaka-peaceful nga highly urbanized city. And although nga still challenge ang pagmintinar sang kalinong kagkatawhay sa nga isa ka syudad, pero makita naton nga while ang ICPO nagapaminsar kung paano pagid mapabakod sikyar sa aton nga syudad, idugang ko lang ati luwas sa CCTV installation sa mga CCTV diri sa nagkalain-lain nga mga dalanon naton. Priority subong sang aton maukod kag mapisan nga amay-amay sang syudad Mayor Tranyas ang pagpasiga
sang tanan naton nga mga dalanon kag mga kabaranggayan kag mga strategic areas. Kaya mo to bala kay kun masanag deterrence gid no sa iban pa man nga kung kisaabala panulayon nga maghimo sang indi mayo no or makapangbiktimada sa iban nga ti gusto lang magpahangin-hangin magbulubanding upod sa ila pamilya. So amat-amat na ni kay ti we were given an instruction by no less than Mayor Treñas nga diin pa ang wala gasililiga kay pasigahon naton ang mayor nato tanan nga mga areas naton may nga mayor nga dalanon sang syudad sang Iloilo nga sa diin dako nga bulig sa aton sa bahin sang talatapan sang Iloilo City Police Office. But of course Sir Art no mahambal kita nga ti daw medyo si ma'am ni daw kapugalon or tikalon man no nga mugid na ang rita hindi lang na iaamon ginapangabudlayan kay ang seguridad naton diri ang safety shared responsibility butang balon kon amo na ang ginrate namon sa amon nga sa amon sa bahin sang kapulisan amo man na ang i-rate naton sa mga pumuluyo sa mga Ilonggo diri sa syudad sang Iloilo kay ang syudad naton amo ni ang estado sa karon tungod sang pagbinuligay naton tanan-tanan kag ang maayong nga relasyon sang komunidad sang aton LGU of course pagpamuno ni Mayor Treñas kag sang mga kapulisan amo na kun maayo ini ang pagbinuligay paghugpunganay so amo ning resulta so ang challenge ni diri is kinanglan mangin aktibo gid ang tanan-tanan no gamay kag dako may mabulig kita so amo na nga sige pa ni Sir Art kag ginapananaw naton mag-abot ang bulan tiyempo gid sang Pasko ginapananaw naton kinanglan gid ni magdubli kayod gid ang kapulisan kay madubli-dubli ning aton balantayan. Sir Jack, napamangkot ko na raise ko na nga pamangkot kay ti sang una ya magtambay ka sa mga plaza. Kulbaan ka? Iba si tutukan ka bako tilyo daw lang kasi mo. Daw kaulbaan ng plaza sa Ito kagwapo sang imo sapatos si sabi na di kaya kumusukso. Amo nang katabo sa una no pero subong niya ginapayo ang plaza. Amo nang ginpamangkot ko si Ma'am Sheila kay as far as peace and order gusto man sang tao magwa magtambay-tambay sa mga plaza pero kung damo da karon mga kuging Sir Jack hindi delikado man tada no Ma'am Sheila Sir Jack. Yes, kada naon mo, I think daw last week ma'am no nagpagwa ang PRO6 sang data nga nagnubo ang aton crime rate. Okay, no, okay. Diri sa aton Iloilo City kita ang Iloilo City. pinakamataas nga panagnubo. Microphone mo ma'am. Yes, tama ka nubo. Iloilo City kita ang pinakadako nga Pagnubo. pagnubo sang mga crime incidents for the past 8 months. So January to August 2022 as compared sa data sa mga insidente nga nagkilinabo January to August 2021. Tanan nga kaso no. Yes, sa crime incidents naton. Crime incidents nato no. So kung tanawon mo 2021, COVID pa na. Gani. So kita sang January nag-recover na kita, nag-almost back to normal. Pero napanubo pag gid sang aton na ICPO ang crime rate naton, which means nga bisan matamat kita balik sa aton new normal, ma-maintain sa aton kapulisan ang peace and order sa aton nga syudad. Although very challenging kita kun magtrabaho ang aton men and women sang aton ni ICPO because halin sang pag-COVID gidya nung art no well ko ni ma'am balit hindi mo silingon nga hatupaday kami ni ma'am sila may pero nakita ko kung halin pa sang sugod sang COVID ang kakapoy sang aton kapulisan hasta subong nga nagbalik na almost nagbalik kita no so buot silingon saksi ko sang kakapoy kag sang kapisan sang aton nga mga men and women sang aton nga ICPO because as of now damo na nagka-COVID unfortunately gani may mga kaupdanan kita dira sa PNP nga way gid naka-survive sa COVID no it's very unfortunate but ara gyapon no makita naton ang dedikasyon sa mga opisyal sang aton nga ICPO and all the rest nga mga personnel naton sa ICPO which gapasalamat gid kami no sa syudad kay ti wala gid sila nagpabaya not only sa request sang aton nga syudad kundi sa request gid sang pumuluyo nga tagaan sang proteksyon ng aton pumuluyo sa syudad. Nagatanaw kamo sa programa Ilonggo News Live pinagi sa platform sang Ilonggo News Live kag sa bahin sang iChannel no. Si Major Sheila sing mo ma'am awardee kamo sa COVID in what
Paano ka mo naging awardee sini? Ano? Well, actually, sa sunod nga mga sinimana, maghiwat kita sa PNP anniversary celebration, police service anniversary sa bahin sang Camp Delgado. Kag medyo ano ko ni gamay, shout out ko ni gamay, no? Kahit sa tanan nga mga istasyon, ang challenge sang kuha naton sa COVID is dirigid sa city proper. Oo, okay, And sentro. in fact, naglabot sa punto nga nag-viral atong aton nga deputy, ang team leader naton sa COVID response, strict implementation sang aton balato nga mga gina-implementar nga mga health protocols, safety protocols nga hasta pulgadira ginadala balato sa port, no? Nag-viral ato siya kay kadamo balaga challenge, kadamo nga ti kuanon pa questionon pang kapulisan sang tiyempo nga gina-istrikto gid naton patuman, no? Ang aton nga mga health protocols. And subong nagapasalamat kita kay na-appreciate ina ang efforts sang mga kapulisan sang ICPO, and in the person of Lieutenant Mabin Laranio, siya ang magabaton sang award kay siya ang aton gindesignar nga team leader. Sa nagalibot to sa patrol bala nga nagarekoreda, nagasaway sa mga kabarang upod sa aton mga barangay officials, nagasaway sa aton mga pumuluyo nga magsunod sa mga ginaputuman, like may face shield pa kita sang una, may curfew kita, dapat ang face mask ta. So sa madamo sa to nga mga ginapatuman naton nga mga health protocols, isa ka pinaka-challenging areas diri sa city proper. Kag nakita na sang aton nga pamunuan diri sa Pro 6, kag amo na, no, magabaton siya sang award. Kag nakita man naton, no, may epekto kay very outstanding ang nangin gid sang aton nga COVID team, no, especially from the city government. Of course, kabalo naman kita, Sir Jack Conlo was there on board. Siya ang nangin spokesperson. Nakita niya man kung paano nagsuporta gid todo ang sabahin sang kapulisan, even nga ti daw hindi na naton mayor gid nga mandato kay ti bala mo naman peace and order sa patag-awayan kita, pero dira bisan pa paano dako gid ang aton nga kuan nga ang pagsuporta kay kabalo kita nga while they are sila dira ang mas nakaintindi isang pag-away dira sa nga COVID virus, pero ti kung isa damo gid dungol, damo gid, so kinanglan ta gihapon nga ma-maintain, no, ang kalinong kagkataway, ma-maintain nga magsunod ang aton mga pumuluyo. Diri kita sa bahin sang drugs, no? Kuha na to ng report si Major Sheila. Pero recently, Sir Jack, nangin issue naman nangin balita naman parte sa drug test sa mga job hires sa city, no? Kag of course, tiyang iban sini hindi malipayon, na komento gid lang no? Gusto nila i-disclose ang ngalan, pero guro may mga kuan man niya, may mga rasones man ni guro sa mayor. Damo gid man bala ang ang nagpositive sa drug test, sa testing sa bayan sang syudad. Labi na gid mga job hire sa City of Iloilo, Sir Jet? Well, ako personally, wala ako sang data o kung nabalaan because ang result abi is confidential by nature, no, para ina sa tao lang nga nagpakuha sang test. Kag I think hindi ni siya basta-basta ma-divulge, no, do mo na kung pag-itsindi. But yes, of course, kay ginhambal ni Mayor Jerry Tanyas na ginako yan ni Mayor nga may ara gid man na nagpositive, no. It is very unfortunate nga may mga pipila kita ka ba nga job hire nga nag positive. That is actually ang ini nga initiative is mando ini ni Mayor Jerry Tanyas, no, nga ma-undergo sang drug test ang tanan naton nga mga job bar, even ang aton nga mga regular employees. Prior sa imo appointment sa imo job order, nag-undergo ka na inana sang drug test, no, before ka batunon sa syudad. But of course, ang again sa kadamuon sa empleyado sa aton syudad, so hindi mo man mabalaan ang activities ng tagsa ka mga personnel dira. So may mga iban gidya guro nung art nga ti dungol gidya kag ti siguro hindi gidya guro mapaiway. But ang pinakanami is dire kay hindi sila kapanago kay nga ginamanduan sila sa aton amay sa syudad nga mag-drug test gid. And especially now, I think ang marching order is every quarter, no, tanan nga mga personnel sa aton nga City Hall ma-undergo sang drug test. Good morning sa presidente sang West Visayas State University, Bugal, sang
Banwakong Pinalangga, Haniway, si Dr. Bibong Villaros. No? Mangigas natin karon sa second portion sa aton nga programa. No? Sir, Ma'am Michela, kamusta ang monitoring nyo sa bahin sang drugs? Sa naligad to daw, nangin balita, sentro man sa balita, kay may mga area, may mga barangay dire, nga close monitoring ini sang PNP, Ma'am Sheila. Ti kinanglan mangin honest pang kita siguro magambal Sir Art no kung illegal drugs ang pagambalan ti mayara pagid kita problema sa illegal nga droga kay kung figures pagkatanawon nato na mayari kita diri dala nga figures nga January to August 2021 diri sa city proper tagaan ta lang sang gamay nga idea ang mga aton mga pumuluyo kag of course nagaupod sa aton diri sa Ilonggo News Live nga program. How serious? Actually last year January to August may ara kita nakasang 12 ka operations kag eventually na filean ta man ini kaso and out of the 12 operations 19 sinadira ang aton nga narestar no sa kampanya naton kontra illegal nga droga. Actually sini nga tuig kung tanawon mo sa city proper alone on the same period January to August 2022 nagnubo kita sang isa ka operations. And ang aton nga na-arrestar lang is from 19 sang 2021 nag-15 na lang. And sa na-filean ta nga 12 ka kaso sang last year, 11 na lang ang na-filean ta this year. But ano bala ang pananawan sinidiri sa nga Station 1 kag of course ang ICPO. Gamay kag dako, the fact nga may problema pa Sir Art. So amo na nga ginaseryoso ginaton ina. And in fact maluwas sa Mandurriao District nga may deployment kita sa barangay didto. Akon diri sa Tansa Esperanza may ara man kita gin-deploy sa barangay nga dedicated para mag-focus lang mag-address lang sa singgitan sang reklamo sang mga barangay officials naton nga back up sang ila resolusyon gid mismo kag may request sila sa talaptapan ni Mayor Treñas nga hindi na kami gusto nga magbalik pa ang dako nga problema diri sa barangay namon. Hindi na namon masarangan so mas maayo pa buligan yun na kami diri. And based man sa aton nga pagpangusisa so nakita naton nga ti daw may kati ang recent naton operations at that time is sa Tansa Esperanza. So amo na nga based sa request nila nakita naton daw hindi pa man amo na kagrabe kita ang sitwasyon pero tungod nakita naton kinahanglan proactive ang aton nga approach ang measure naton. So amo na nga Tansa Esperanza isa sa mga ginuna naton butangan sang deployment naton nga 24/7 gin-control naton ang pagsulod kag pagwa sang mga tawo dira especially during wee hours or kagabihon kag ang may logbook system ang barangay nga gin-institute man dira kag gin-assistiran sang kapulisan nga ipalagbok gid ang mga indi taga dira nga nagasulod gwa especially kon kagabihon Sir Art. Malamog nga salamat Ma'am Sheila. Standby ka mo sa second portion nato na sa kay President Bibong Villaros ang presidente sang West Visayas State University. Kay may mga concern man kita nga dapat ini tagaan sin pagtamod no. Ma'am Sheila, last question guro ko unless may mga madugang ka pa karon nga lipatan ako. Last question, kamusta monitoring ninyo sa mga kabataan? Isa man ikaw sa pamangkot kay Doc Bibong no. Ang mga kabataan bilang nga naga-intra sa mga rally, may mga sa una may mga red tagging sa mga eskwelahan. Kamusta yung monitoring ni Ma'am Sheila? Sir Art, mahatag ko na isang gamay nga panindugan sinasang Iloilo City Police Office. Kabataan man or samto nga edad ang Philippine National Police, ang ICPO nagarespeto gid no sang kinamatarong sang tanan especially kon freedom of expression ang paghahambalan. Liwat-liwat lang nga gina-emphasize ang ICPO nga kung may mga hilikoton kita kaangay sini no nga ti a form or venue platform nga maka-express kita sang aton kinamatarong
make sure lang nga makakuha gid kita sang nagakaigo nga permit sa city government Oo. kag of course sa aton man sa kapulisan. Correct. Kay we will always emphasize nga no permit, no rally. No? And of course, hindi lang kita mag-violate sa any laws of the land naton. Kay once nga mahamper ang kalinong kagkatawhay sa aton syudad, kung ano man nada nga mga activities, ano man nada nga expression sang aton kinamatarong, ma-intervene na ang kapulisan. So amo lang nang aton permi panindugan dira. Kay hindi ta pwede man makurtel nga waay na gid no ang kinamatarong sang tagsa-tagsa diri estudyante man or ara sa hamtong edad is punggan sang kapulisan. Ang aton sini diri wala lang sang any violations, wala lang sing insidente nga maangot sang ilang nga mga aktibidades or kahiwatan. Mayo gid kahit sa importante sinidi nga guidance pati sa balay mo nimo guidance lang guro ko lang sa mga kabataan sa parents no. Kadasig sang inuras no daw na bitin na po sa pamangkot sining guest naton sa liwat isa-isahon ta kamo parang anyway gapasalamat kita sa ining bisita naton sa buong adlaw kay nakapamangkot kita no kulang-kulang aton nga oras. Kadasig. Una tato ng parting statement abi ni Kwan. Parting statement abi ni Ma'am Sheila. Ma'am, ang imo parting statement, ang mensahe mo? Sir Art, no, sa liwat, of course, Sir Jack, mayang aga, kay Sir Batiles and Mayor Chanyas. Of course, sa tanan nga mga kapulisan sang ICPO nga nagaupod sa aton subong sa Ilonggo News Live. Well, gapasalamat kita sang kay gayonan nga ginimbitar mo kita diri, of course, para mapalabot sa tanan-tanan kung ano na bala ang mga latest update from the office of the Iloilo City Police Office kag ano ang mga ginaubra no ano ang how the ICPO men and women performs no and iniman tsansa nga paagi sa Ilonggo News Live kung may mga concerns issues ang aton mga pumuluyo diri Sir Art bukas gid ang talatapan sang ICPO. Salamat gid kag kabay pa nga sugod pa lang ini Sir Art and mayong aga sa tanan. Madamo gid salamat no bisan masako ini si Ma'am Sheila gintagan ta Kimpo. Actually kapila ko ni nag-chat sa iya nga mag-get siya galing sing sir alang-alang ko. Pero anyway sa aton mga viewers hindi ni katapusan lang no. Kag sa sila naton mangin bisita ton sa second portion si Dr. Rosalito Bibong Villaros. Kasi manwa ni Ma'am Sheila. Wani sa gulo ka met guro may pa sila ka pero akanto ni siya dok akanto. Anyway, kasi manwa. Istorya nyo lang karon ang inyo dang istorya. Ang imo parting statement, Sir Jack, ang head sang PSTMO, ang spokesman sang COVID, kag of course, isa sa mga ginatulinan na department head sang aton Mayor Jerry Petriña. Sir, ang imo parting statement. Yes, una gid may nga Doc Bibong, may nga gid no. Yes no. Again, ang aton syudad no sa leadership ni Mayor Jerry Petriña, rest assured nga magapadayon kita nga magahatag sang serbisyo sa aton pumuluyo kag magapadayon kami nga maga-improve. May mga kakulangan ng amon opisina, may kinahanglan nga improve sa amon opisina nung Art, but isa lang ang amon na pasigurado sa inyo, i-acknowledge na amon ina no ang tanan nga pag-criticize, ang tanan nga pagpuna no sa aton nga opisina kag sa bilog man no sa aton City Hall, sa bilog nga tagsa ka mga departments sang aton nga city government, magapadayon kami nga maga-improve sa amon serbisyo kag magapadayon kami nga maghatag sang serbisyo sa sarang nga mahatag sang aton tagsa ka departamento sang aton nga syudad para makahatag sang maayo no para sa aton pamuluyo. So once again no happy weekend no sa tanan naton nga viewers and listeners diri sa aton syudad kag sa probinsya sang Iloilo and worldwide no sa Iloilo News Live no and hope nga magapadayon ang ini nga programa sang mas madugay para mas makahatag sang insakto nga mga information para sa aton pumuluyo kag makahatag sang informasyon na tuhoy sa programa sang aton nga syudad. So once again, happy weekend. Madamo gid salamat. Nong Art, hi Doc Gold, beng aga liwat kag happy weekend sa aton tanan. Madamo gid salamat sa Sir Jack kag kay Ma'am Sheila dere. Kita sa second portion sa aton nga programa no. Break lang kita na for a coffee. Balik kami sa Dili Madugay. Please stand by.